Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Taon ang ginapulian, ari na kamo, nakabalik na kamo di. Nga do laka-laka gyapon ang pasayro karon nga aga sa mga jeepney kag taxi. Aksyon Hotline! Normal ang pagbalik sa trabaho, actually bukas naman gani, bisan ang mag-commercial establishment amat-amat na kahapon nga nagbalik sa ila o operasyon. Aksyon Hotline! Kaya nga ton balantayan sini ang naunang quarter sang 2020. Isa diri nga ginakabalak anta amo ang posible pagpatuman na sang national government kay porsigido gid kung lantamunta ang mga economic managers sang Malacañang nga dapat ipatuman ang increase o kung balayran sa buwis agud matigayon ang mga proyekto o programa sang karon nga administrasyon. Aksyon Hotline! Kinabi-abi tanang karon nga aga nga aton sini nga mag-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Ang mga nagamonitor man sa YouTube kag ang iara nagatutok sa website sa Aksyon Radio Bacolod. Bangon hindi lang kita mabatian paagi sa on-air, available man kita online. Amo na ang isa sa mga bintag kay bisan din ka man nga bahin sang kalibutan, pwede ka na nga makamonitor nga makasunod sa tanan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio. No, ang himuon mo lang mayara ka lang available nga internet connection, magpadala lang o kung i-search lang ang Aksyon Radio Bacolod 684. Aksyon Hotline! Amo lang na ang simple nga himuon nyo kay kung may ara ka lang internet connection, gilayon ikaw no, nga maka-access sa nga aton sining maka-access ka mo gilayon sa aton online no nga pagpangalagad. Pero sa mga tagpalamatin naton on air nagamonitor sa ila mga transistor radio, sa ila dira mga cassette, as una mga cassette pa nang ginagamit nila, mga karaoke. Pwede man kamo gihapon makapartisipar diri sa aton nga pagpangalagad pagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe. Ipadala palihog sa aton sining nga text hotline 0938 225-5017.
Again, ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Action Hotline. Anong mga dalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga? Kaupod na si Aksyon Nelmar Madera sa technical side, back up ta. Si Aksyon Dorel Kabato kag Aksyon JM Bikin sa aton nga mga headlines. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, ari ay pagsaka sa presyo sa mga balaklon kag dugang nga buhis sini nga tuig. Pasakit ho, sanay sang mga mamumugon. Action Hotline. Ini base sa palayag kag ini base sa mga statement ginbuyan sa pila ka mga lideres sanay sa mamamugon dito sa nasyonal man gina-expect nga sa pagsulod sang tuig 2020 kundi porsigid ng gobyerno nga mapatuman ang mga proyekto, ang project nga gusto nila patigayon, especially sa idalom sang build program, ti dapat makakulikta sa bastante nga buwis nga may gamiton para sa igagamiton nga pondo para sining nga proyekto. Action Hotline. Pero ang problema kayang kabaylo sini amo ang dugang na naman ang lulukduhon sang ordinaryo nga mga pumuluyo. Action Hotline. Sa headline number 2, Negros kag Bacolod prioridad iya sa PNP sa mga otoridad sini nga tuig kun kampanya batok sa illegal nga droga ang paghahambalan. Action Hotline. Ang isa kadako ang question di nga away gid gihapon masaparhaw, way gihapon gid iya matagan solusyon ang padayon nga pagsulod sa dalag ko nga supply sang illegal nga droga sa Bacolod. Ay tinano ini anong gwata sini iya kon nagapadayon gihapon ang entry sang illegal drugs diri sa Negros kag Bacolod. Action Hotline. Sang una ginambal ti anon tana ang Bacolod actually way kita diya dalag kong supply. Ang Bacolod City ginagyan lamang sa mga supply nga nagalin dito sa Cebu, nagalin sa Mindanao, nga ginapadala sa Iloilo and other places. Pero subong nga nagaganagan sa padayon kag Iloilo ang dinakpanay. Ari diya gyapon sa aton ang madataaw kapin pagid sang 2019. Action Hotline. Tinano ang mga signifikante nga lihok, ang game plan sang PNP kung hindi mapauntat ini kag magsigi-sigi, tinano man, give up ang PNP or ang PDEA for that matter sa ila sining kampanya. Anong disenyo nga pwede tayo moon kung magpadayon gihapon ang entry sang illegal nga droga? Action Hotline. Kag ang isa pagid ka headline naton karon nga aga, business one-stop shop sa Bacolod. Tinag-umpisa na ang pamangkot. Nagligad may mga barangay kapitan nga ulihi na iya nagpadala sa mga personnel kay kinanglanon dira mga barangay clearances. Question, subong sa first 2 days, ikadwa subong adlaw na ara na, may nagkakadto na da, may mga table na naging set up ang kada barangay. Action Hotline. Balaw nato nila karon dugay-dugay mga ka-aksyon ang pinaka-latest kinanong advisory diri kayo so waling nagambal diri mo si Executive Assistant Sammy Montuya. Action Hotline. Now, ari pagid party OFW. Anyway, kagabi in-interview naman ni Aksyon Brian Muden, ang representante opisyal sa Migrante International. Ariya sakit-sakit ginisabahin sa mga Pinoy OFW. Partikular na ang nagatrabaho bilang domestic helper dito sa Middle East. Tinunto na gid ang ginahimo iya sining mga amo sang mga Pinoy kag Pinay kay kalabanan domestic helper, of course mga kababainhan. Tining kakita sinaman ang risgo ya porte ang ila sinig natubang nga mga challenge dito way labot sa trabaho nila nga may istorya ko FW singuna makum kadalag ko sa balay ayawan kay imo sa panglimpyuhanay palang lutaguri mo matapos. Action Hotline. Pero bisan anong kabudlay sang imo trabaho kung maayo lang ang batasan sang amo mo, why gid problema Action JM? Why kagid sang problema?
No, kay makaya mo na. Action Hotline. Makon mo ining bag-o naman na kaso sang Pinay OFW. Ang report lately nga, kuno doon ang wasak ng ulo is niyo kung naglitik ang bagulya, kay pinatay sang ama niya, a babae ba lang ang boss niya? Action Hotline. Makon mo na daw ay naging sila respeto, how? Sa mga Pinay OFW o kung domestic helper. Now, ang palayag sang Malacanang, kag sang karon nga administrasyon, siling dati may ara partial ban nga ginalantaw. Naway kadudlaan ni Slayman, Mr. President, anong mahimo ta ni sa ila? Action Hotline. Inaano man ni sila nga kabuhi sa mga Pinay daw matyaga nila, nano ina mga sapat nga sakiton mo imo iya silutan, nagatrabaho man sang gusto, kundi kagasaho, abi pangita, iban, busli, hindi nga kastiguhon kag patyo nyo. Action Hotline. Daw hindi amo, haw? No, daw hindi amo nga klase sang pamatasan sining mga, hindi man tanan nga Arab countries o kung sa Middle East, amo gining pamatasan nila. Pero can you imagine, bla? Pila naman ka ang mga Pinay ang mabutang sarang-alang ang ila trabaho. Halimbawa, kung mag-desisyon ng presidente, karon niya pala uli ka mo di. O, diri na lang kamo sa Pilipinas, siling kay daw hindi na giniya sapat na giniya mga amo nyo daya. Action Hotline. Di mo nagpamati lang kita sa balita sa mga interview sa national, sa television, mainit ang bagul mo mong kalain gina sang nadangatan sa mga OFW sang mga domestic helper nga ginababoy sang ila mga amo. Action Hotline. Sinigod do ka namit talon sa Pilipinas, di kag bakulon law. Action Hotline. Pero pila lamang ina sa atong talakayan karon iya nga aga mga kaaksyon sa inyo palatuntunan action hotline. Naunahon ko niho. Kay daw hindi kita kapanghilamos Siling ko nagligad nga bulan Disyembre, actually mga 2 weeks ago, damo pa kwarta ang pumuluyo. Damo pa kwarta ang, especially may trabaho sa pribado man nga sektor, kag ang, bisan ang mga ultimo o kung ang mga kauturan naton nga naganulo negosyo gagmay, nakabulubinta sa baligya nila since nga ti may mga bonuses, ang circulation sa kwarta dumayo. Bisan mga taxi driver, purting home nila subong, kay nami pang income mo, may kulukwarta pa ang mga pumuluyo. Siling ko pagkatapos ang okasyon, pagkatapos sining Christmas season, na pagkatapos nga naglabay na kita sa pagsaulog sa bagong tuig, are, balik kita sa normal life, sa normal nga pagpangabuhi. Action Hotline. Ang malain kay sining nga tuig, damo sang paabot tang ipatuman sa national government nga pwede mag-translate sa panibag-o na naman nga challenge, panibag-o naman nga kabudlayan para sa aton ordinaryo nga mga pumuluyo. Pamangkot sang 2019, amat-amat na naton ginugot ang pahirata o kunang pahata kay pwerte man tong problema sa presyo sa mga balaklon, may napiktuhan pang mga mangungumasang rice tarification law, kag madamo mga problema nga tinaka-survive kita nga mga Pinoy kung survival ang pagambalan, pwerte kita iya mo, makasangkol kita iya, makasurvive kita. Now, 2020, tuig sa mailaga, ang tanong kapalaran gaulat pagit sa aton, di kayo may mga panibag-o pagido, nga mga ipatuman nga pagtaas balayran sa buwis. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is General Alliance of Workers Association, Secretary General. We have Sir Winnie Sancho. Sir Win, good morning. Yes, Art, nangagasi mo no, kag Happy New Year. Salamat sa oportunidad nga ginatag ninyo nga makainunanon kita. Okay. Dahil sa atong palabuton sa 2020. Yes, siling ko sir, nagligan nga si Mana, ang tao do temporaryo nga nalipat sa mga inagyan sa bilog nga tuig, bangod nga doon nagmayong circulation sa kwarta, ang mga bana, bisan sa pribado lang kumbuyahan nagtrabaho, may ulo income man, at least may ginpreparar sa Pasko, kag bagong tuig sa ibabaw sang lamesa, sa sining nga okasyon o selebrasyon. Galing pagkalipas ang pila kamay na adlaw,
first week pa lang kita, ikatlo pa lang kitang adlaw sa bulan sang Enero, siling ko doon nagabatyag na kita, Sir Win? Well, you are right, no? Sa subong, effective January 1, no? Nung simblangan New Year, new greetings, we were greeted by the implementation of excise tax sa gasolina, sa crudo, sa LPG, no? Kag auto LPG, kag cooking LPG, no? So, ang resulta sini na tungod sa pagpatong sang taxes sa petroleum product, ang resulta yan, siyempre may increase man ang presyo sang petroleum product. Kung mag-increase gani, ang gasolina, crudo kang iban pa, natural na yan na ma-increase man ang presyo sang basic goods and services. Kung mag-increase ang presyo sang basic goods and services, di apektado na sa tanan-tanan, no? Labi na gid ang mga ordinaryong mamumugon. Now, ini sa pagtanaw namon sa labor sector, Art, this will lead to what we call ang inapaabot naton bala nga supervening condition. Nga sabihin na may extraordinary increases in the prices of petroleum, basic goods and services, may matuhaw nga supervening conditions, which is one of the major reasons karon na ang labor sector magapreparar naman sa pag-assess ng economic conditions para nga makapile man dyan ang ginatawag naton nga petition for wage increase in the event nga magpadayon sa pagsarurot ang iya nga ginatawag nga purchasing power. So amo ni siya ang negatibo nga epekto sang excise tax, sang train law, kag dugangan pa sini ang problema tamano sa tubig kag sa power abi, no, nga mag-augment sining aton worsening problem because of this implementation of excise tax, which generally would affect the purchasing power of the workers. Yes. Tigaling kay kung halimbawa magtilimbuok ang mga presyo, ang epekto sina kundi kita yung direkta gabakal sa Tianggi, kita nga gabakal sa merkado nga mga ordinaryong tao ang unang mapiktuhan. Pero sir, would it be possible, halimbawa sanay ninyo, since nga may supervening condition, may ara sang pagnubo sa purchasing power, tinagligad lang galing nag-implemento sang panibagong nga wage order number 25, pwede na siya? Ang aton ang ginatanaw naton dira ang ati existing practice na kasi nga hindi kita makapa-increase ang sweldo unless magabot ang 1 year, no? Correct. However, in the event na may ginatawag kita nga supervening condition, posible pwede makapile ang labor sa petition for wage increase. However, ang problema tada Art, kay ang ma-determine kung may supervening conditions bala o kung wala, hindi man ang labor mo, ang ma-determine sinada ang NWPC. Di karon, bisan na nga pagtimbuok sa mga presyo, kag mga balaklon, mga basic services, kung magambal ang NWPC nga wala sang supervening condition, kundi hindi man tagyapon kahulag, no? But then, i-argue natin ang reality. Kasi masiling siya nga wala sang supervening conditions. Pero, yakladasma na ta sa kapigadoon, dapat ka ma-insist gid ang labor, no? Wala ini makuan sang gobyerno, no? Daw ang buwebla daw double whammy. Kaway labot sa increase sa petroleum product, may increase pagid sa basic goods and services, no? Which would worsen the economic conditions of the workers comes 2020 kung hindi ini mahandol mayo sang gobyerno. Ti amo nang isa ka ang forecast ninyo, ang inyong paglantaw siyempre ang inyong monitoring ini sir sa first quarter pa lang sa January, posible panibag-o ni siya nga ala to bangon ta nga pasakit na naman? That's correct, no? Tiga pasulod pa lang ta. Sa 2020, daw uphill na siya. Daw gaguot na, nakabugat na sa aton nga pagtulod, no? Tungod nga ati ang gobyerno ya, way man na siya gatanaw kung ano ang konsekwensya, kabira lang siya taxes mo.
Luwa lang kuno ko bagay ang hindi naton malikawan mo. Debt and taxes, no? Kaya ang taxes sa ragin na saya. Para kuno sa build and other program. Okay. But then, ang resulta is niyang consequences siya, they would be bleeding our people dry, no? Because of, tawag nato ni taxes bala nga, ang ibuhuay ka na ang imong nga purchasing power, ang imong nga take-home pay, maganubo na, tungod nga ginkaon na siya sa taxes. So, sa ako niya pagtanaw, this is a danger sign, no? Para sa labor sector comes 2020, nga dapat mag-evaluate, no? Kag mag-solidify ang labor sector kung paano magatubang sining bago nga panghangkat nga ginatubang naton sa pagsugod pa lang sa January 2020. Aha. Kag isyo sang contractualization sa pagsulod sang 2020, siling ko daw basic kung maglala pa gini. Ti amoy na ang isa sa mga isyu ng presidential veto sa security of tenure bill. Ti dito ya, it does not set well with the labor sector kay man ti kaklaro siya na iya nga ginluiban ang mga mamumugon mo. Wala gintuban, ang ginpromisa sa ila na to end contractualization once and for all. Instead, ginpamatian ang management o kung business sector sa aton presidente kagin dito niya ang security of tenure bill, which means may ara gyapon nga contractualization ang aton malang diri ginakondinar bala kay ang contractualization untane kung kompleto man ang benepisyo kag sweldo abi minimum matulon na tayo sa labor sector. Ang problema lang daya art kay nga ginaabusaran. Okay. Ginaabusaran ang contractualization pagi sa pag withhold sang ila benepisyo kag ang kuan gidya ang sweldo nila is what we call starvation wages. Kasi dapat yung giniang contractualization o galing kay ginapinan sang gobyerno ang management o kung kapitalista amoy na nga medyo perdipilo dira ang labor sector. Pero ari ay, kundi nagligan nga bulan, dapat ihatag ang 13-month pay, ang mga bonuses. Way pa man sang nagdangop sa imo, da sir nga way mahatagan sa management side, way mga employers nila, way nag-provide sining mga benepisyo? So far, wala pa kay man balo ka man art, hadlok man mo. Bagay. Sa Boracay gani nag-strike to ang mga mga basurero nga pangwa sang basura sa Boracay. Tungod nga wala sila gitagaan sang 13-month pay. Ti sa bagay may kaiso ganin sila sa pagreklamo no. Na ila-ina nga diretso. So gina-encourage man naton subong ang mga mamumugon, contractual, regular or whatever your status is, na kung wala kamo gintagaan sa 13-month pay, isa ina ka paglapak no sa inyo kinamatarong kag isa ina ka violation sa labor code nga dapat ipabalo naton sa Department of Labor and Employment kag kung kinahanglan ninyo ang bulig sang gawa ambalan nyo lang ang inyo kubos na lagad agud to nga matagaan naton sa pagtamod ining uton ang linya ni Sir Winnie Sancho, balikan ta siya mga kaaksyon. Grabe nino kay ti ang aton malang diri sa Boracay kung mga basuriro itong nanguna na nagreklamo. Sir Win, pasensya, ginautod ta? Yes, okay lang. Yes, you were saying kay na? Nga mo to ang sa Boracay, nag-wilgagan na sila, nag-untat sila pangwa sa basura, tungod na way matag ang 13 months. So, tin-encourage ka man ang aton diri mamumugon, contractual ka man o kung regular, hindi ka dapat magkadlok. Kasi mo ina right, your rights are being violated, and then mahipos ka lang. Kung kinanglan nyo ang bulig sang gawa, ang balang kamo, kay kantuan naton ang concerned agency o kung concerned employer para ipatuman sa ila ang ila obligasyon no, na sa madugay ng panahon sa nasiling ko na wala gin matagais ang nagakaigo kapag tamod sa gobyerno. Sige. So, lato na, kay basi may magdalangop diri sa amon, buligan ta nga maka-contact sa imo para at least ang ila problema mahatagan mabla solusyon, Sir Win. Yes, sir. On that note, Sir Winnie Sancho, salamat gid. Good morning.
Thank you. Good morning. Action Hotline. Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association or ginatawag nga gawa. Ang 2020, ti lang taon, tani kung ano manging kapalaran, kabalo ka, basta gani may ara sa ginapaabot ng increases sa presyo sa mga balaklon, mabalang-balang ginaya ang estado sa pumuluyo, especially nga gamay gihapon ang ila ginabaton nga sweldo. Action Hotline. Take note nga may ara gihapon sa mga pumuluyo iya nga nagatrabaho under sa agency. Isa ka pribado nga ahensya nga nagauyat sila sa ila or employment agency nga ang ila gina-provide nga sweldo sa ila mga empleyado tuman ka nubo gid Action Hotline. Ti san opayhan ini kag sinoyan nga pangulo sa Pilipinas ang makahimo sang tikang nga matagan sang solusyon kag mapauntat ini nga problema. For sure hindi ni matigayon sa karon nga administrasyon under President Rodrigo Duterte. Action Hotline. Gusto man sang pangulo nga ipatuman na galing ti mga economic manager siya posible gambal ti hindi lang pagpatami Mr. President. Nga kung ibutang mo rin idulaon mo ng contractualization. No, kay sininga ang mga supporters naton, ang pinakamanegosyanti, mawiit naman no? Kung ipatuman na, yan hindi pag hindi magbalayad sa buwis nila, kung damo pagid ang isyu nga daan sang employment o kung regularization, ipatuman nationwide. Sigat hindi talaga naging di mapaka-operate. Ang dalag ko nga mga negosyante para magbayad sa ilabuhis sa idalom sang train law. Action Hotline. Ay, perti niya. Ang isa sa masubo, iya nga sitwasyon sa ulihi, butang taha, nga bangod sa efforts ng government sa pagpangulikta sa buhis, damo sang mga proyekto nga napatindog. May building ka nga makita, may karsada nga bago, may mga taytay nga kampyon. Pero tiyanun na karon ang infrastruktura. Kung ang mga pumuluyo sa kilid sa mataytay patukod, sa mga dalanon nga sementado nga nahuman or ipakayo, kung ang pumuluyo nga naga-istarda, pigado kag naga-huyo-huyo. Action Hotline. Sino pa karon ng mga kabenepisyo sina? No? At the end of the day, mamalakpak kita halimbawa kung mapatuman ang build program ay nagkampiyon namin nagamuni. Pero kung ang pumuluyo yan naghapyot ang tiyan, nga way nakita gani kay balukon bala kompleto pa ang ila pagkaon 3 times a day, kag kun bala ang mga basic services na deliver sa ila, ti ina masubo ya nga realidad nga dapat naton bantayan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:41 na. Oy, good morning lang dara sa kay Rona Paolmitan. Silinga, good EM, Aksyon Art, isa ako sang kabulig sa sulod sang balay. Mangkot lang ko, tani, 12 years na ko sa amo ko. Kung magboluntaryo ko bi maguntat, obra may kwaon ko na sa amo ko. Amo lang na ang pamangkot ko. Salamat, Aksyon Art, Happy New Year. I-check ta lang na kay Sir Winnie Sancho, abi. No, kiti dugay ka naman mo kag may arasang kasambahay law. Action Hotline. Marilo Jurado Antoniega. Bisan sino pa ni nga Basko nga presidente kag anuman nga layi kon mismo wala pagbag-o ang mga tao mangin sa hangin ang tanan. Jean Oy si Sir. Nya good morning Action Art. Monitoring lang. Salamat Giselle Franco. Nya good morning. Live here in Maaw Public Market with Erwin Gonzalez. Thank you gida sa mga taga Maaw. Si Inting Biboso, yeah, good morning. Gamonitor lang kami di sa Celine Homes kag ginatamyaw kuman ang class 72 sang G. Lopez High na Elementary School na gamonitor man. Arnel Carmona, good morning. Si Elizabeth Malaka Gamala, may agaman. Please greet Clark Moreno, his birthday today. Happy listening to Malaka family. Thanks a lot. God bless and keep you all. Inday Marie, Happy New Year po. Rona Rihida Trava, Happy New Year Action Art. Arnel Cookjean Camisora, watching from Toronto, Canada. Toronto, Canada. Action Hotline. Alas 8:43 na ang boss nagasigid dira sa Government Center or ginatawag nga Business One-Stop Shop. Now, nagligad ang problema kay mga barangay kapitan o katrasado bala magbutang sa desk nila da nga mga nagaprocess ang ilang mga business permit for renewal and new application
Yawer magadto sila da kisa way representanting barangay kadto pa sila balik sa barangay to. But kumustahon naton karon nga aga kun amat-amat ini san og gidayan makompleto mga barangay da nga magplastar sa ilang mga table kag magbutang sa mga representante nila. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Executive Assistant Sir Sammy Montoyo. Sir, Happy New Year. Kumusta ka na? Happy New Year, Art. Good morning, good morning. Idlaw na ko sa imo. Dugay na ikuhay ka pangapi sa opisina mo na ba? Amo gani. Way ka man dati gagit eh. Ano kay lain naman ang imo nga. Andi kay ti why na ang assignment binaton lain na si Action Day lang harad na pirmi. Sir, nagtawag ko sa imo kay siling ko ma-check ta kay Sir Sammy. Bala kung kumusta na damo na ang ang mga barangay, 61 barangay sa Bacolod, siling ko basibla kung delay naman ang iban magbutang sa mga table nila ka magpadala sa representante daw? At may, as of yesterday, mga 2 o'clock in the afternoon, first day pa lang, mga 37 barangays ang nag-participate na. Wow, very good. Okay, 37 barangays. Almost of these barangays, mga urban kag rural barangays. No? Okay. No, ang sad to say, may kay nag-issue ni si Mayor sa executive order. Party sining, they have to participate sa business one-stop shop. Kay requirement ini siya sang ease of doing business o Republic Act 11032. Okay. So at the same time, ang Republic Act 11032 nag-provide sa mga penalties for officials who will not follow isang siningalaye. This is for the taxpayers. So that's why nag-imo isang executive order si Mayor. Aside sina, si Mayor, under Section 32 sang Local Government Code, may poder siya. He has the power to and control over the functions and obligations of the barangay. Okay. Okay. At the same time, Section 63, ang Mayor, may power man, may poder man, to suspend sa mga barangays, barangay captain or officials nga for disobedience nga way ka-follow. Okay, so ang guwa sinisubong, out of 37 barangays, ang nag-respond dayon, 24 ka, ang nag-respond, ang barangays, ang rural, 17. Okay. Ang urban mo sa syudad lang ng barangays, 20. So, all in all, 37. Ang wala, nag-respond lang ya palang as of yesterday, 2 o'clock, 3 ka rural barangays. Panago, Granada, Tangog. Okay? So, 21 kabilog nga urban ang wala pa ka butang lamisa. Now, karon ang Barangay Tangobya may sulat. Barangay Tangob may sulat. Nagsulat siya kay Mayor, hindi siya ka-participate. Because, kaya kuno, may mga vendors or business negosyante nga nagabayular sang road right of way. In other words, mga illegal structures. Okay. So gusto ko lang ipaintindihon ang kapitan sang Tangob nga ang illegal structure based on the Circular 121 sang DILG has nothing to do sang pagawad sang business permit under sa Republic Act 11032. 11032 is an organic law. Ang iya ka circular sang DILG is merely an circular for official to follow in, but iniyalay may corresponding penalty. Administrative kag kriminal. So, obligasyon mo na yan, mag-clear dira sa mga illegal structure. Di kung may sila may negosyo na nagabayular, sila sang nanginwisan sila, demolish mo na ang mga illegal structure nga natuon sa road right of way. Okay. But you will have no power, and this is not a requirement. May deny mo
kag hindi kayo mag-participate, kaya hindi mo sila pag-isuan sa barangay clearance. Di kundi kadako ng bukol na kung mapailan ka kaso, of which I will make this a precedence. Kumuhan ko na yung this case for any barangay officials who will not follow the law. Okay. Parang at least this will become a precedence to all. Saan o nagpadala communication si Kapitan Villarosa nga amo nang iyang reply sa ginpadalang communication ni Mayon? Nabaton ko na ang na-farnisan ko sa mayor's office, hindi nga sulat kagapon. No? Kay gina-check up na mo ning atindan sa mga barangay sa aga, may mga kato kami alas 10 yung sapon, alas 2. Kaya i-report ko na sa anti-relative authority mo sa DILG. Okay. I-report ini na ilang participation. Kaya according sa laye, sa ease of doing business, nga ini mga barangay ni, diri ni sila, then they will collect, no? Makulikta ni sila sang whatever nga clearance nila. Pag-collect nila sini, ang syudad, ma-remit ni sila. I-remit ni sila ang whatever, kundi may syudad sila barangay clearance. Okay. Diri mabayad sa city treasurer. Pagbayad di sa city treasurer, ang city treasurer amo ang mahatag sa ila sang ilang corresponding koleksyon sa barangay clearance. Ina siya provided sa section section 11 letter F sang kuan sang ease of doing business, no? Okay. Republic Act 11032. So amoy na. So bisan pa nagsulat niya si Kapitan, he will make this into case. Because illegal structure has nothing to do with business one-stop shop, with the payment of business permit. Like for example, partner, ang imo nga karon nga TL may gangrene, ulod doon, kaya iya solusyon sa kapitan sa tangobya, patyon niya yung tao para way na problema. Hindi sa doon mo ya ang TL lang ya, kaya mabuhi ang tao, kaya patyon yung bilog ang tao para yung wala ng problema, masakit. Di sana na yung pag-intindi ya sa lana. So, pero padalaan nyo pa ni siya, Nay, sang sulat, abi, to inform sa iya nga hindi niya reason ang imo ginpadalang communication? Obrahan ko na siya position tipar, ihatag ko na siya mayor's office, kaya sa mayor, sa city legal. No? Kung may part naman niya, because I am very curious ining laye. Why pa bakolan eh. So, as a taxpayer and a resident of Bacolod City, I am very willing to file a case. Simuon ko na yung this case. Diba? Okay. Kung wala ko rin sa may mag-iyo, paano na karon? Mana di, kang iban siya, duway malang ito nga. Duway magali, pigaw magali ng kasukuan, misan dito mag-comply daw, okay lang. Okay, do. Second, partner Art, inang nagsulat ng ko sining agan ito nang barbaton taman sa kay sahid sa aton nga business permit si Miss Rayos, no? Kaya may mga complaints diri sining mga nuisance per residents bilang mga isyu nga mga ilimnan bla kung gabi nga magahod. Magahod lang ang mga neighboring mga neighbors nila dami mga apartment hindi nakatulog kaya ang ila pandara sa sakwaya sa ilang businesses. Sikan, ang ilang mga customer linaway pa na biyan na botilya, dila mangi kundi nga igadiga, galapda ang upo sa sigarilyo. No? So nagreklamo ning isa ka barangay diri barangay kapitan sang barangay 5. Okay. No? So kadalan ta sa sulat ining ang kuan nga i-hold niya na yung ila process yung ila business permit before sila maka-process makadto diyan na sila sa akon kaya paintindihan ko sila sang layi kasi ila obligasyon under sa ordinansa. So ning Beans Resto Bar, Slipknot Cafe, ni sa billboard niya Tios Disco Bar, Frio Cafe and Restaurant and Resto Bar. Dason may isa diriya sa King Valley Junk Shop sa Barangay Bata niya. No? Di junk shop gahod man? Di residential area sa Barangay Bata niya, residential area, nagapangdungot siya kalatay, dunat no, mga junk siguro, ang gratis, ang pulyus, ang baho.
ang polusyon, tanan-tanan, nagreklamo ng bilog nga purok. So before siya magpa-renew sa iya business permit, kadto sana sa akon kay para paintindihan ko sa iya obligasyon. Nga ang business permit is not absolute. It can be revoked if he will violate the ordinance. Ano to siya sa bata ngalan gani? O sa bata ni siya yung reklamo man di sa akon. Ano to ngalan niya? Kuaning iyang ngalan ng King Valley Junk Shop. King Valley Junk Shop ni siya sa may kuan siya Purok, Sunfor, Purok Tunay, Barangay Bata. Ate, sige. So anyway, mayo ganini kay at least ikaw ginahatagan mo pa sila chance kinapa-insindi ni mo sila nga amo ni ang dapat nga sundon kay kasuguan ini. Hopefully ang compliance ang reply sa mga barangay kapitan base ingiban may hangover plus kakapoy. Base. Kabay pa next week, sir? Nga sa Lunes siya will be strict already na. No? Sika na nga to niya sa mga negosyante ni kagunano, hindi iya nga para yang ipasira sila, buligan ta sila para nga magsigisiki ang ilang negosyo. Kung anong problema nila will help them because they are our taxpayers. Correct. But not to give problem to them. Ako na ito niyang approach. Sige, ma-update lang kami sa imo from time to time kay ang amon mo lang diri nga ina mga negosyante nga kakadto da hindi mabudlayan tapos at least pagkadto na da kompleto na ara ang mga barangays nga mag-cater sa ila. Sir, isalot ko lang laki kapon kundi na interviews ni Action Bray ang dito sa regional office ang kuano sang pulis ang hambal diri sa ila spokesperson nga si Police Lieutenant Colonel Joey Malong sila nga this 2020 ang Bacolod gikag Negros amo ni ang sentro sa amon operation o kun ang tutukan. That's right. O kun illegal nga droga ang pagambalan. Sir, ano sa inyo mga meeting dira sa kada kag sa deliberation I am the City Anti-Drug Abuse Coordinator. Yes, sir. Ang Bacolod, ang syudad sa Bacolod, 8 na ka-barangay ang napaklear naton. Okay. Now, I was appointed January lang ya. This year, nakawalota. With the full support ni Mayor. Kaya mo na very serious si Mayor sa tatlo kaspito mo. Drugs, criminality, kag korupsyon. That's why may anti-red tape courting. Kita mo nang pang-investigar ko sa nagabayular mga discordios bala kay mga high-handed nga mga empleyado. Mga hindi mo takton. Now, so mga 13% na kita from 1916, 17, 18 wala gyud kita nakapa-declare. Correct. Kaya ang strategy naton lain ang approach. So ginliwat ang strategy. So that's why nakawalo kita. Now, for the year 2020, I am targeting mga not less than 16. Not less than 16. Naman nung aton nga approach. Ang aton, I will call for a meeting sa tanan nga mga station commander sa Pizza 8. January 8. Sila ang ma-identify sa mga barangay under their jurisdiction nga qualify for barangay drug clearing. Kaya usually nga kung ginigumiro, kami lang diya sa sub-oversight committee sang kadak muna ang sub-oversight muna ang siya office mayor ang DILG, ang PDEA, ang BCPO kag ang City Health. Disubong niya ang kuan na gid ang station commander kasi sila ang kabalo mo di kan it is only the poor who can understand the feeling of the poor. So it is the police commanders. Paghatag nila na sa amon din i-evaluate na muna, i-validate man sa PDEA, then pagkatapos dira ang concentration naman sa City Health at sa City Sangkuan sa community-based drug rehabilitation program. Okay. So kung di damo na so now I have identified already 12 barangays for submission sa February 2020 nga deliberation sang regional oversight committee. Now we are trying to endeavor also nga tapos naman ang kudal naman lang ang kulang nga ang aton balay silangan dira sa BCPO compound with the support ni Colonel Binyas man sa Cebu Polista ma-operational na. So we'll be expecting more sa nga mapa-clear naton. Although we have identified sa mga shadow gid ka nangahatbid o kuan gid bla
dapat ginakuha na subong ginatutukan like Banago, Barangay 1, Barangay 2, Barangay 3, Barangay Bata. Amo ni sila ang mga ang dira sa may alihis subong may mga dalagko man, may mga notable bypass man dira tangob, no? Kag ginakuan man ang mga barangay officials do not cuddle, no, with these drug personalities. Okay. Hindi kamo ang mga barangay kagawad naman avoid using and do not use drugs kay ginamonitor kamo damo naga-report. Aha. Kay kung nagagamit kamo ang nyo kadler literon, kung nagaulang kamo kwarta sa mga identified drug personalities, kadler man kamo kung protector kamo literon. No, so mo ning aton nga approach mo. Yes, sir. Ma-update kami sa imo sila, especially next month naman ang deliberation. Salamat, Kid, Executive Assistant Sammy Montoyo. Sir, sa imo tiyempong ilatag sa Action Radios ni Ngaga. Okay, all the time, Art. All the time. Salamat, salamat. Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year. Action Hotline. Nan, ang barangay Tangob may isa sang concern dara kay ang kapitan hindi siya magpadala, hindi siya mag-cooperate kay may mga reason man siya ginsight. Pero according kay Executive Assistant Montoyo, sila hindi niya rason, no? Kay obligasyon mo na ako may mga why gin man nagsunod, may mga sobra sa iya nga mga ginpatukod nga ara na sa sidewalk, nga mag-consider may violation sa ginpapanaog nga mando sa Memorandum Circular, nga ginpapanaog sa DILG, nga kinahanglan hawana na madalanon, yati dapat ikaw na iya ang magpatuman. Action Hotline. Balon tara kung ano man sa bata ni Barangay Kapitan Oli Villarosa sa Barangay Tangob, aga-expect lang si Executive Assistant Sammy Montoyo nga by next week, hopefully kompleto na ang mga barangay nga magpadala, mag-provide sa ilang mga personnel, agad mag-cater sa mga nagaproseso, nga mga negosyante sa idalom sang business one-stop shop sa siyudad sa Bacolod. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio
Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:11 na. Action Hotline. Nanuntabo sa aton subong sa Negros nga Bacolod. Ang ligad to diri sa Bacolod. Encuentro Bureau of Fire Protection versus BFP personnel man. Ting isa na patay ginaligan ni adlaw mano samtang ginabulong sa ospital. Uy, may bago naman yung insidente. Pulis versus pulis naman sa syudad sa Sagay iya. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the officer in charge or the chief of police ng Sagay City PNP. We have police Major Antonio Benitez Jr. I-check natin sa iya. Nanong tabo si Liban. Sir, may aga si mo? Mayong aga sa tanan nga nagapamati kag New Year. Yes. Good morning, sir. Promoted ka na, Lieutenant Colonel Kasubong, Major Gyapon? Major pa sir, major kay hindi pa aton year nga ma-promote. Dali na lang na guro sir, tell us, nanong tabo ni man, duwa ka pulis mo na, nag-enkwentruhan ay, anong info di, anong investigation, kung anong natabo si ni sir? Ay, nauto ng linya. No, si Police Major Antonio Benitez Jr. Action Hotline. Kay, ano to yung, sir, pasensya, ginauto ng linya ta? Ano ning natabo naman sa area mo kagabi? Police kuno mo da, na doon nag-inkwentruhan ay? Bali actually, hindi ni siya pulis sa Sagay. Hindi ni siya pulis nga na-assign sa Sagay. Hindi siya pulis nga na-assign sa South Negros. South Negros? Pulis nga na-assign sa Zamboanga. Uy, puro pangayaw gali ni. Siguro nagtabuay sila o naghagaday sila panyaga. Actually, ning biktima, suspect classmate anay ni isang college. Okay. Ang isa na-assign sa South Negros, ang isa na-assign sa Zamboanga. Then, naghagaday nga manyapon. Dito mismo sa balay ng suspect, kaya migway man ni sila kuno. Maghagaday sila manyapon. Then, after sinang manyapon, no may gamay nga hapi-hapi, nag-chat-chat kuno kagamay, based sa witness. Kag sa uli daw nagtuga, umpisay ning paglalisay ng duwa. Sa uli naglabot kid sa natirwan sang suspect ning biktima. Nagindalaman nila mismo together with sang suspect ang biktima sa ospital. Okay. Ang victim, sir, sino ganing name siya ni? Si Patrolman Lago. Amo ni si Patrolman Axel Lago. Muna siya. Tagadra na siya sa area ng Sagay. Tagadra na siya sa area kung diin ang suspect among tagadra sa area. Biktima taga Sagay man pero dito ni siya nagapuli sa South Barangay Tabao. Tabao. So, si Police Corporal Elver de la Cruz, among ginatudlo nga naglutang sa iya?
Allegedly, amo ning tiro sa iya based sa statement siyang witness. Okay. Hindi pa sir ma-determine anong ginawayan nila kay ti klasmitanay kag in short, mayo ang gi-expect kita nga magklasmitanay kamo mayong relasyon nyo eh. Amo na gani kay naggagadusan temprano, nagkagadayon man sila gani nga manyapon dito sa balay man sa suspect, butsing ganon may maayo silang relasyon. So, may gamay lang kuno daw hindi pag inintindihan ay sa suli naglalisay. Okay. So, siya mo yung resulta na tiruan sang suspect ang biktima. Kumusta sir ang iya subong medical bulletin ang iya status? So this time dra sa Bacolod, sa isa ka hospital dra sa Bacolod, gina treat ay medyo critical na sitwasyon. Di nangigo iya siya raw initially. Kung tanawon mo, ara sa likod na bahin sa iyang sa babaw sa iyang hawak. Kaya kung tanawon to, daway gid man intention nga patyon ng biktima galing kay ara sa likod bandang iyang igo. Oo. Ti galing ka ti armas na iya mong may go karon ng mga parties ng lawas mo da nga daw kun mabudlay man na basib la kun mabutang sa imo sa alang-alang nga sitwasyon. No, ang suspect o kon allegedly amo ni naglutang pulis, nagsungka sa police station, sir? So immediately receive nato ng information, immediately nag-verify kita indeed may ara. So nag-responde kita dayon. Okay. Ang alert team, mga standby operatives kag ang aton investigador nag-responde ang alert sa crime scene. Ang investigador naglikta sa ospital ang alert nga intelligence nato nag-responde man kag na-identify ning suspect nga ara man sa guwa sang ospital. So dito na siya gin-aresto sa aton responding operatives. I see. So, ara sa subong dira sa custodial facility ninyo? Ari di siya subong sa custodial facility sang Sagaya pending sang pag-process nga pailan siya sang kaso. Sir, ang pusil nga gingamit ni issued firearm kag ano ni siya kalibre? Issued firearms ni bot nakuha man sa biktima kag sa suspect puro ni siya 9mm. Amo nang daw Glock 17 na siya? Ang sa biktima is Beretta, ang sa suspect is CC-75 I think. I see. So anyway, hindi gali na sa imo na assigned ning duha nga mga miyembro sang pulis. Subo man kay dira sila nagtabuay. So ifailan gini naton kaso ang suspect. Masubo man nga para sa amon part nga pailan ni siya sang kaso puti kay nagbayular siya sang lay in spite sang warning sa aton regional director kag sa aton provincial director nga hindi gid magpadala-dala or hindi gid maghimo sang kung ano nga malain. Actually ang aton provincial director nagistorya man kagina nga wala man kita nagkulang sa pag-remind sa aton mga kapulisan. But unfortunately hindi ni pulis sa gayang involved diri. Profilan gid naton siya sang kaso. Sige. On that note, Police Major Antonio Benitez Jr. Sir, salamat gi sa time ang ginatag mo karon nga aga. Salamat ka God bless. Action Hotline. Ano tabo sa mag-classmate ni man? Classmate man sila tapos amiguhay, ginagad ang isa ka pulis nga magkadto maniapon si ilabalay ay Diyos ang uli naglalisay. Ado hindi pag-insindihan ay amo nang initial nga investigation sa pulis nga nagdangat sa punto nga narutangan niyang isa ho sa likod nga portion sa ibabaw sang hawak niya. Action Hotline. Ang madalo mo investigation sinagkaron kag basi makuhaan taman side atong suspect nga ginaresto sa guwa sang ospital kay siya man nagdala sang amigo niya sa ospital. Daw istorya man to nagligad nga tuplang naglutangan niya man ang best friend niya kag classmate niya ay naano nga kasi kung medyo tapos kaon basta gani makainom-inom wala mo ng problema mo. Action Hotline. Diri sa BCPO mo nang gina-remind yung permi ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, buot ka mo bala, pagpakabuot ka mo, kadako na sa sweldo, kadang kabudlay nga sos. Tibakon mo ni, nagligad BFP ang naging kwentruan ay ato ya, lain pag ito kay Duilo, to ya, bunan na i-action Nelmar, ano ya galing gintiro niya, tinuway mo kuno intensyon nga patyo ng ginupod, na galing armas niya ang gingamit. Action Hotline. Bantayan ang update sinagkaroon sa Udto sa Action BBB program with Action Rex Canton. Action Hotline. Way natagaling tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad
Ginaremind na lang kamo sa mga nawadaan sang gana magkape bla. Ariho, ang Dr. Alfred's Green Coffee nga madamo sang variant nga pwede ninyo pilian. Kung mataas ang blood sugar level sa lawas mo, mayroon sila Dr. Alfred's Green Coffee. Ang variant niya ining sugar-free. Pero kung mahilig kaya sa inamasagamsaman mo ginang sabor sang kape, te arao ang strong nilang variant. Patilawon ko ni si Colonel Pico karon, si Sir Pico, sang kape na mo nga ginapabugal. Namin ni siya kay double action antioxidant. Buligan ka, nga limpyuhan ang mga toxins may ko nga ara nagasulod sa imo sining lawas. Ang mga gina-intake naton nga pagkaon, hindi manitanan masiling naton nga makabulig or beneficial. May ara man sa mga toxin kisa ang gaupod. Tiyan mo ng papel sang Dr. Alfred's Green Coffee. So ano pang ginaulat ninyo? Pagbakal nyo dira sa mga merkadong balonugin nga green coffee sang Dr. Alfred's. Action Hotline! Why na tagaling time, pero ay ingagawin ko na yun. Damo ka pang si nang Donny Magada, asawa ni former Vice Mayor Mid Magada sang Kandunig, tamyaw sila Happy New Year, no? Sir Andy Delgado sa Pungso, Japan, ariman si Sir Edfil Esparagusa, Balibadlan, Major na siya, no? Colonel na siya, no? Major, no? Si Sir Balibadlan. Ariman si Sir Dindong Guzman Severino. Asawa man ni Lieutenant Colonel Villases. Ariman o monitor si Mary Ann. Sinong Med Magada nagpadalagin mensahe niya. Salamat kita. Ayos. Red Fox Dilasa. May Honsay. Salamat sa inyo da. Ihado Richard Meriveles. Harapan si Giovanni Durantes Fuentes. Morning lang kay Nung Ed Gulmatico. Happy New Year. Heaven. Ron Bautista. Aridi kay na si Ma'am Fukuda Eleanor dra sa Pungso, Japan. Good morning. Happy New Year. Salamat sa inyo sining pag-monitor. Ay pasensya gid si Sir Roger Montalvo. Maninoy mga agada. Happy New Year. Action Hotline! Wala ko galing tiyempong, di ko malabutan karon na lang sa aksyon BBB program with Action Rex Cantong. Kabuylog ta karon nga aga sa technical side, Action Nelmar Madera, araman backup si Action Dorel Cabato kag Action JM Baikin. Ako naman Action Art Tayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon